500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina. Permi lang hulong akong ulo. Sang nagtesting man ako. DTX Coffee Mix. Panami gid sang pamatsyag. Nadula na ang hulong sang akong ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Sali si Jake, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Insulayan ko pa no ang Mighty C. Kag 1 capsule, 3 times. After 1 week, namin gid ang akong nga pamina. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Milagro, may ara ko ulcer. Hindi gid ko makakaon sang sakto, permi lang ko gasuka. Ginpainom ko sang Mighty C sang akon mama, buntag kagabi. Subong nagnami na akon pamatya, tibugit katama. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babae. Confident ka sa Klinika Sporebiotics. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mag-Sporebiotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatugas sang diarrhea. Sa Sporebiotics, sasig ang alibyo. Mag-Klinika Sporebiotics na. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan, i-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbi Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampiyon sa komento,
komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Mga ka-K5, oras na ito, alas 3:12 na. Good afternoon, kapanyog yapon, Matso Kulid. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Dulak! Ito ang bagong tunog ng 88.7. 88.7. Dumadagundong. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyong kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. 88.7. 88.7. K5 News FM. Kawanan. Kulitan. More fun. Macho Kulit. Kampiyon. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Tawanan. More kulitan. Kulitan. More fun. More fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Testingi ang pinakabago na airline, Super Crash Airline. Super Crash Airline. Ang Super Crash Airline may 7 kabilog na tambutso. Ang unang nga tambutso nagatuon sa inyong balay. Ang ikaduwa nga tambutso nagatuon sa inyong eskwelahan. Ang ikatatlo nga tambutso nagatuon sa Malacanang. Ang ikaapat nga tambutso nagatuon sa imong ilong. Ang ikalima nga tambutso nagatuon sa balay sang imong kontra. Ang ikaanom nga tambutso nagatuon sa inyong munisipyo. Ang ikapito nga tambutso nagatuon sa Bukid Majaas pakadto sa Bukid Kanlaon kaglusot sa Ecuador pakadto naman sa Burma.
Bermuda Triangle. Distingi ang pinakabago nga airline, Super Crash Airline. Ang ini nga eroplano ginhimo lamang paagi sa mga materyales. Karton nga gibutangan lang sang baking soda kag ipainitan sa gwa sa balay ninyo. Straw sang soft drink nga gipatipon sang maestra sa estudyante nga ginhimo sang project kag ipasa sa iya. Pulo kabilog nga electric fan. Kabilya nga ginbukbok sa mga kontraktor sa dalan. Distingi ang Super Crash Airline. Kag sigurado hindi ka na mabuhi. Now na! Kampiyon! Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan. More fun. Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata lang tututik balang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga! Lagid ya! Ladies and gentlemen, please welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan! Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! Ay, tsaka! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! On 88.7 K5 News FM. Kampiyon! Kampiyon! After 3 on your favorite radio station, number 1 na kami ka K5. K5 News FM Philippines, championing the lives of the Filipino. Good afternoon sa mga ka K5 naton. Happy Dinagyang 2025. Friday sa buong mga ka K5, I am sure. Nga karon sa gabi magadagsagid ang mga kabataan nga mag-night out. Sadto sa una do, bata-bata pa ko. Dumduman ko, wala pa niya Smallville yan. Barracks pa nang nalagawan sa una sa mga college ko nga adlaw. Mga tirasa. Muamo na sa mga bago na mga small BL na. Well, subong adlaw mga ka-K5, January 24, 2025. Buwas Kasadyahan Festival na. Tapos January 26, Dinagyang Festival na. Halabira, Iloilo. Kung may nagabiraman sa Iloilo, nagkadlaw ko bala kagina ka, naglagaw ko bala, nagjogging ko. May nakabutang nga plakas, Bato, Iloilo, sino kontrata man? Ya, Iloilo, Bato, Iloilo, sino naman kontra? Kaya may kabalo ko sa nung kontra naman kayo nakabutang na Bato, Iloilo. Ari pag yun, kadlaw si Macho Kulit, kaya nga may isa na ka-stall sa Delgado Street. Nang iya nga sol UD, nakabutang UD. Bagin dire dalit ni Mayor Iles dayon. Siyempre bala, religious event ini, tapos may mga muna inyong ngalan. Pao kasadya lamang. Well, kita mga ka-K5 kung dinagyang sila na subong, madinagyang makita sa estasyon. Mag-enjoy kita subong sa estasyon. Kay damo ni subong pagkaon. Ba sino ayon birthday subong na damo ni pagkaon sa amon. Halabira, Iloilo. Kamusta naman kamuda? Bakaperte. 88.7 K5 News FM, mga taga-Antique naton da. Kadto na kamo sa syudad sang Iloilo. Kag magdagyang, pero kung wala ka makwarta, hindi ka mo mapatuloy diri punta sa amin. Talaga mahirapan ka dito sa amin sa Iloilo kapag wala ka mga pira dito. Wala ka nga pera dito, tapos mapunta ka dito, ba't nagdagyang ka ay? Nako, magugukutuman ka dito.
Kasulod sa isang oras mga ka-K5, pamati na kamo. I-share and like ang aton nga page, 88.7 K5 News of Philippines. Sa mga ka-K5 naton ha, hello gali sa mga friends naton na nakatutok sa Dilimadugay, matamyaw naman kita sa ila. Pero di magkalipat ha. Sa mga solid ka supporters naton sa K5 News of Philippines, everyday nagalibot si K5 EJ Cordova. Amo ng intel sa K5 News of FM. Kung madakpan ka mo nga nagapamati, natural, tagaan ka mo sang isa ka box nga kape sang GTX Coffee Mix. May kape ka na, naka-detox ka pa. Amo na iyaya. Sa hulat-ulat ka mo da. May magalibot si K5 EJ Cordova. Kamusta naman ang akon mga kopdanan diri sa sulod sa newsroom? Buhi pa bala ka mo dyan? Subong relax pa na ang mga upod na nga media. Pero pabuwas na 25 kag 26 Bao Kapoy Festival 2025. Hala, bira, Iloilo, gabusog ang butkon ko. Iloilo, gabusog tiil mo. Supilak tanay, garay subong grabe. I-check na karon ang aton yung mga field reporters subong nga hapon. Ay, tip, nakita naton subong, nga grabe nga laktanay subong. Pati ako nagalakat man ko. Yan sa mga K5 naton sa Dilimadugay, i-check naton nga patrol. Kung kamusta kaimtangan sa aton nga syudad, sa Iloilo. Kamusta mga pulis naton, mga tanod, auxiliary naton, kamusta, how are you? The more you love, or the more you hate, the more you love. Well, subong nga hapon, Tamiyaw ta si Ma'am Nadalyn Xiaotong na nakatutok sumong sa 88.7 K5 News of Philippines. Si Nanay Nen Paman also kay Toto JR Emeryosa nakatutok men. Well, sumong nga hapon mga ka-K5, I am Noah, I'm sure, I am no man, I'm sure. Nga subong nga hapon, ibang ginatrangkaso, ginaubog, nalagnat because of ang aton nga klema galain-lain. So mag-inom ka mo sa D3 Bio mga K5. Ang D3 Bio mga K5, may vitamin K kag may vitamin D3. Ano pa ginaulat ninyo? Mag-inom na. Because nga dinagyang na. Hindi magkalipat mag-inom sa D3 Bio before ka mag-inom. O before ka magpula-pula, inom D3 Bio. Para maproteksyonan ninyong alawas kontra sa mga masakit. K5 Mobile Taxi Patrollers nakatutok din pa. Shoutout Sir Matt, si Balanza Kalanoy RG, ginakatutok man. Okay, ikaw nag-uubo ako na sa sulod sang duwa kadlaw lang problema sa atong tutunlan. Nag-inom ako sa DTX 500. Nadula gid ang akon nga sakit because of DTX 500 mga ka-K5. Grabe kung gusto mo mag-ayo, adlaw-adlaw inom ka DTX 500 plus may TC bulong ina sa lawas, gapapaskog sa aton nga immune system. Bro, sa mga chismosa ka pala obras Toriana, hindi kasarang ang may TC. Dapat 3 gid ka superfood supplement ang imno nyo. Clinica DTX 500, may TC kag D3 Bio. Check nato ng aton nga patrol sa mga may K5 Lawrence. So pagbalik natin check natin sa pagbalik natin. But before that, sino na gusto magtamyaw sa bang? Tawag na ka mo di. Kaysa dyan na sa bang natin nga tamyaw to the man. Tamyaw natin si John Paretso na nagmamatiman sumong sa aton. Good afternoon. Hello kay Kenneth Ronces Biolias na nagmamatiman sumong sa aton yung program sa K5 News of Philippines. Good afternoon. Chocolate, bao na miss tagid ka bala mo sadya ka gid mag-host ya. May one time gani pag-host mo to Chocolate may nagsunggod ay amo na ang problema kung kisa mag-host ang mga comedian show, mga host, hindi ka mo magsulusungod. Kaya why ganyan pulos ka magsulusungod ka mo yaya. Dapat hindi ka mo magsulusungod mga ka-K5. Dapat bonggahon talang ni. Good afternoon man sa kay Ashley's Vans na nagmamati man always sa ating program. Good afternoon. And Ilogali Chocolate always ko din nakatune in sa imo. Number 1 gid ang K5 News of Philippines. Thank you so much Ken. Chocolate, tamyaw ko lang nagali ang akon nga mga artists. Nagmamati sila subong si bro
Yan nagmamati man sila. Thank you so much, bro. And also sa tanan natin ng mga friends na nag-inom subong sang ilimnon. Kaya nag-celebrate kami sang Dinagyang Festival. Sa mga ka-K5 na nato na, maguluhalong kamo subong kay hambal ni Mayor. Ang tinonto sa syudad sang Iloilo, ipapriso gid ni Mayor. Nabalaan nyo naman mga ka-K5 no kalabanan na nag-obra dahil sa katuntuan sa syudad sang Iloilo. Amo ina ang mga pangayaw. Ba doon nag-excite man ako subong sa Dinagyang Festival 2026 at 25-26 ba? Kung pagkatapos ni Bla mga ka-K5 sa Dinagyang Festival ay ambot kasubo naman ang syudad sang Iloilo. Maparaw rigata naman kita! Pero namin kanyang Dinagyang mga ka-K5, 3 days malang na subong ginahiwat Ang importante dira dapat enjoy ka mo perme. I-enjoy nyo gid ang Dinagyang kati sa isa katuig kay isa man lang na siya matabo. So ngobrahon yung mga ka-K5 naton. I-enjoy nyo gid ang inyong alive kayo. Kapin paged sa subong at inion. Lagaw diri, lagaw dito. Ay, tulog tambay diri, tulog tambay dito. Ba enjoy lang permi mga K5. Nagsigurado kita nga hatag kalipay. Good afternoon, Macho Kulit. Shout out ko ng family Padronilio. Bilo, Psycho sa Kulazi, halong kamupermi. Nagpamati sa mga sa 88.7. Macho Kulit, tamiyaw ko lang dabi, panotis ko dabi mga friends ko subong. Nga permi ko nagpamati sa imo live. Wala mo ko ginasapak ba? Ginasapak naman ka, mama. Si Anna Rose, good afternoon man. And also sa mga friends natin diri sa may Kabugar Sur nga always naka-tune in sa 88.7. Ay, grabe Good afternoon man sa kay Belen Revoyo. Nga nagamati man sa mga saton si Belen Revoyo. Nga nagatutok man sa mga saton. Thank you so much. Macho Kolita sa Jakon tani. Tulo tambay kita subong para lang sa Dinagyang Festival. Oo. Malibot naman si Macho Chocolate Kampiyon. Hello Magalisa mga friends naton. Si Reynard Filionas kag si Zeng Bilyen. Kaya mamatiman subong sa aton. Salamat gen. Well, sa mga K5 natin sa pagbalik ni Macho Chocolate, makuha sa institutional reports na ihatag sa aton nga mga field reporters. Dinagyang Festival na. Ano pang ginahulat ninyo? Dapat mag-enjoy na kita subong mga K5. Kaya ang Dinagyang Festival naton amo na maghahatag kasadya sa aton subong. Di kung wala ka mo da obra sa inyo balay, nagaproblema ikaw da. Hindi man problema. Kay kami lang bahala sa inyo subong nga hapon. Magtutok lang kamo sa mga balita. Shout out na lang kay Sir Arjan Del Coro, always chubby. Ay, Sir Janos. Hello man, good afternoon, Chocolate. Natamyaw ko lang, nagriga ako na zawa nga si Ivy Gasita. Nagbata ko nga si John Jacob G. Hermanio. Nagbata ko pa idol, kabalo na kong diin sa mamati kag nga studio. Thank you so much. Si Ma'am Hava. Good afternoon, Mama Ava Josh Dio Campo. Good afternoon sa imo. Ang pinamabuot namon nga nanay sang MKF. We'll be right back. More music. Number 1 na kita mga K5. 88.7 K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso!
pagtilaw sa gihapon mangibabaw. Ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Winipiyado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpapadala sa laban. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Maypool. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apang, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyon kag delegasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan na ginpangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magakugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong bahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang ating nga CEO Dr. Minhoy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya para ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko na nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay.
Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumo, may Ginoo sa gihapon. Ribo sa Ati-Ati Drive Competition K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage Enero 26, 2025 88.7 sa inyong mga radyo kag live sa aton official Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage. Iloilo, viva Señor Santo Niño, Alavera, Iloilo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Oras na to, las 3:43 na. Good afternoon. Well, sa mga K5, ready na bala ka mo subon? At ang yun, tanay si Sir Bon, si Kenneth Bon. Polmonas nakatutok din sa atin. Hello, manggilis sa Kathy Espinosa, nakatutok din sa K5 News FM. Well, sa mga K5 natin, hindi magkalipat mabakal sa food supplement ni Dr. Amiloy. Located sa kilid sa Robinson's Plazaro. Bakal ka mo dira kay mga original ina ang mga foods supplement nila subong. Well, sa mga K5, i-check natin sa paglibot-libot sa aton nga patrol sa syudad sa Iloilo. Ingadamo subong sa mga gasulusugban na da. Lakat-lakat kapag puli mo sa balay nyo, sakay ka sa jeep o sa may bus, baho ka na aso. Ay, check natin ang aton nga patrol sa buong hapon para sa situational reports. Kapod natin isa natin ka field reporter. K5 News FM, Hampion Report. Kapod natin sa linya sa buong si K5 Langga Kim Kaluyo. Good afternoon, Langga Kim. How are you? Hala, Bira Iloilo kasi 5 months. Wow. Wow, grabe. Naka-live ka sa bongba. Yes, kasi 5 months. Dapat makita nilang tindog ka. Gatindog? Gatindog ang ano? Ang gatindog ang plug pole sa likod mo Uy! May street light kasi 5 months. Street light. Nagaling. Sabi ko anong gatindog? Sabi ko ang plug pole. Di ka pag-ibig. Langga Kim! Yes, sige, 5 months. So, naglibot-libot kita diri sa may Iloilo City, kakaina, no? Nagpatigayon diri sa fluvial procession. Kagi 5 months ulit, diri halin sa may Iloilo Damgansan. Pero kayo na kagi 5 months, halin kita dira sa may Iloilo Provincial Capital, damo na dira sa mga natawag na nagahilera, bala, no? Nga mga schools, kagi 5 months ulit. Kaya na dira iya sa mga network, ngayon na lamang sa Globe na, no? Kaya nagatan man kita sa ila sa niya events dito, no? Kung gusto mo nga magnaog to sa iPhone 16, wala ka sa inugbakar, wala ka sa inugtown sa iPhone 16, pwede ka to kadaog, kadto ka lang to kung fill up sa season mat. Wow! Grabe! Yes, kasi 5 months, kung tawag na, wala ka sa inugbayad sa home grid. Ano ka lang sa chance dito. Pero dili kita subong, exactly, no, sa may Iloilo Freedom Grandstand, subong nagamatamat sa Plastar, ang aton sila nga mga committee, nagalimpyo na diri sang mga sa kalsada, sa dalan, nag-event dito mismo, no, sa Iloilo Freedom Grandstand, kasi 5 months ulit. Aki 5 lang, Kim, no? Na-notice ko bala subong, kasi isang una, dunaanan ko siguro nga college pa lang ko. Grabe bala mga sound, subong doon wala ka mabatian, no? Doon hindi gutok, subong ng syudad sa Iloilo, no? Lain na subong kasi 5 months, ang tawag na ang dinadyang nung sa unaya, doon hindi ka mo halos magbatiay kay puros mga lagabong sa mga sound system. Kaya doon halos sa una, tanan to nga mga FM stations or mga station sa radyo, may mga sounds ganda sila or anong tawag na, doon palagbong-lagbong kasi sa iba, masukulit. Pero subong, drums na subong ang magahod, wala nagawa sa sound system kasi 5 masukulit. Doon ka boring bala, no? Kaya ginanagaling ko na sa studio ko, pakadto dire. Ay, ang napatian ko mga pamusina sa jeep, ang komod sa mga pumuluyo.
Oh. Wala kakipay mat, may mga road closures sabi subong. Oh. Kakipay mat chocolate, no? So, ang mga, especially kay karon may tawag na, may illumination, dinagyang illumination around the SM City, to Atria, to Festive Mall, kakipay mat chocolate. May mga road closures, even rin, no, sa may halin sa may Kaysano, wala kakipay mat, kung mag-commute ikaw, alindra, so, lakton mo pa sa city proper, kung maglibot-libot ka din sa may city proper, ako na ganyan ang bali lang. Yes, sige, madama na ang bali lang, nga matuban ka ng goal mo, nga magniwang or magtawag na, mag-fitness exercise, kasi 5 months. Kaya baka nakasakat kayo dilong na city proper, ang habi mo sa una, layo, kay nga baka magtumiyat ka doon kadugay, pero kung lakton-lakton mo lang, kapin baka may kahuling hand ka, sa asig kasi 5 months. Correct. Amo na mabudlay, subang produra subuan ko. Ambal ko ba doon, hindi dinagyang festival ni How? Laing gidya natin sa katuwig kay sama na tayo mapalagbong-lagbong sa music, no? Nga wala subong sa mga sound kay K5 lang gaki, may nabatian kay Han? Depende na kang K5 mat sa mga organize. Usually na gina-propose kay K5 mat chocolate, no? Ang mga events. Diba si subong ang mga organizers ang una, doon lang man siguro, subong ang nag-inga for tubig sa mga activities pala. Kaya kung madumduman ko, may makitaan ako sa mga pictures, throwback pictures ang dinagyang sa una, no? Mga around 2015 or 2015 parao pa, so mga 20 before pandemic at K5 mat chocolate. So halos takpan na lang sa mga nagatanaw sa binagyak ang ila sining dulugdan ni K5 mat. Kaya wala gani no, doon mo na nang trademark ang matunog bala no nga mga nagabong sa mga sound system. Correct. Pero subong ang tiyang trademark na lang man subong ang tawag na mga sound system nga para man sa mga main events sa K5 mat or mga venue gid bala no, pariyo diri sa Iloilo Freedom Gantad, diri may gatukar-tukar diri halabira Iloilo tapos may mga drums para sa tawag na sa mga practice para sa kasadyahan abi kag sa ati tribes competition naton or ati tribes competition naton para sa January 26 ka K5 mat chocolate. So expect naton sila mga K5 kuralin sila dira sa ilang balay balahan man nila damo naman nga linawagay. Damo naman yung mga announcements sa city government naton sa makatapos sa media nga may mga road closures sikot wala kaya kapamukad sang panes ng ido si imo na nasa lakad K5 mat. Correct. Pero ti sa mga K5 lang kay ginapatuman mang gyapon sa syudad sa Iloilo nga kumatakpan ka nga nagapasgasmoke or naga-vape may mga aksyon gyapon na sa ila? Yes, sa K5 mat kay we are tawag na no smoking area gid kita diri sa may syudad sa Iloilo. Smoke free gid kita diri sa Iloilo City. So man no sa mga naga-vape or sa mga nagapanigarilyo, hindi ka mo pwede sa mga public spaces sa K5 mat. Sa mga K5 naton dira even gani no mga pag-display or pagbaligya ng sigarilyo sa mga event centers ginadumilian sa K5 mat. According man diri sa Iloilo City government naton. So subong sa K5 mat may mga nagabaligya naman no sa mga pagkaon kung gusto mo magkaon-kaon sa mga sinugbang nga mga pantat, sinugbang nga mga baboy kay K5 mat chocolate. May budget ka malang why not? Why not? Ay salamat ni ang tawag na ang binagyang. Pero kung wala ikaw sang budget, pwede ka man sa pa-pre-taste. Tamo ni subong mga nagkilaw ko K5 mat. Nagkilaw ko K5 mat halin kayo na sa aga may balon pa dira sa bag ko, may limnon kag may kalanon pa K5 mat chocolate. Okay, ang panila ka K5 mat. Ma'am, picture ko ma'am, matagan ta ka ma'am. Pero grabe gidya. Langga kem, labay pa naton langga kem ha. Daw suya kusubong hapon bala. Oo nga ha. Kaysa likod mo may nagakop-anayo, ano naman? Kita yung wala kita ka-date, mayo na yung sa likod mo may nagakop-anayo. Kung kabataan, malaka K5 mat. Ang malaka K5 mat, wag manami, nga maglagaw, or maglakat-lakat, kung may ka-HWW ka. Pero kung wala gani, wala ka pa kwarta, wala ka na love life. Atin na lang din sa City of Love. Patsa-patsa na lang Pero lang Kim, labay pa naton, do hindi gawa gidya traffic subong no. Unlike sang last year, nga wala pa yung pandemic, gapugak gidya yung traffic. Ya, kumpara subong, do kasubo sa dinagyang festival ga pakadto pa lang, approaching pa lang. We expect ang K5 mat no by later bala no before sang illumination kaya illumination naton we have 5 competing tribes sa mga light festivals hindi na ni gani no mga taga-syudad sa probinsya sang Iloilo kundi mga mga pangayaw na ni K5 mat chocolate dito sa Cagayan, sa Tugigaraw,
o kung sa Bailes de Luces, ang La Castellana, Negros Occidental, sila to yung mga yaw, sila dire, tapos sa mga taga-syudad sa Iloilo, guest performer lang, no, tawag na, para why ko na sang bias, probably kasi 5 man. Correct. Kami expect karon nga magsugok gud ang trapiko by around 5 p.m. Amat-amat na, mga 4:30 to 5 p.m. kasi 5 man. Amat-amat na nga maginutok sa aton sila nga mga dalanon, no, kasi 5 mat chocolate. Pero subong, kay gawa katon pa lang abi ang mga tao, halin sa may Gaisano, libot-libot, diri sa may city proper. Pero actually kasi 5 mat kung doon naman tani kung pwede di ka sulod sa salakyan, siguro naginutok naman di kasi 5 mat chocolate. Susubong, ang pwede lang diri makalabay sa mga area kasi 5 mat chocolate na may mga road closures is ang na to, no, ng mga patrols ang kapulisan naton sa mga law enforcement agencies, ang Coast Guard, kung kano naman na, no, nga law enforcement agency, kaga mo man, no, mga may crucial role bala, no, diri sa Freedom Grandstand o kung sa mga judging areas naton, kag lakit na kita diri, no, so baka tapos ang hijab, kasi kita, no, ginahatagan kita sa carpas, kasi siyempre gina-cover naton, para bala makalusot sa sulod kita kasi 5 mat chocolate, no, sa mga nagkalain-lain yung mga judging area. So, ang mag-amat naman actually nga nag-set up pareho sa aton, kira-set up na nato ng aton sila nga signal or internet bala kasi 5 mat chocolate, no? Ang aton judging area, we have 4 judging areas, which is ang judging area number 1 is the Iloilo Freedom Grandstand. Ang judging area number 2 is Iloilo Provincial Capital. Judging area number 3 is Mabini Delgado. And judging area number 4 is Quezon Ledesma kasi 5 mat chocolate. So, kung hindi na sila direct kahingagaw, wala na sila sa mapungkuan diri sa may Freedom Grandstand, pwede sila sa mga other judging areas o kung may mga foot parade or mga saot-saot manigsadala naton nga mga tribo, pwede sila ka-tanaw buwas sa 5 mat sa nagahulat sa mga dalan nga sautan sa aton sila nga mga tribo kay bas ang kasadyahan sa kabanwahanan kay 5 mat chocolate, no, ang mga nagapasakop naman diri ang mga tribo nalin sa nagkalain-lain nga mga kabanwahanan. If I'm not mistaken, we have around 8 or 9 tribes kasi 5 mat. 9 competing tribes. Lakit na dre ang amon kasi 5 mat. Sa Leon. Sa Leon, Kaing Festival. Grabe. Yes, sa 5 mat, no? So, we expect, kaya actually, ang mga participants natin, naka-blocking naman kasi 5 mat chocolate, halin sa Lunes na dlaw. Hasta sa kagabi kasi 5 mat, no? Nag-blocking na sila. Familiarize na nila ang mga area, kung paano bala sila magsulod pagwa sa nila sila nga mga props. Kaya iban kayo 5 mat, execute na nila, no, ang mga dagpuan nila nga props kahapon. So, we expect, no, nga magdugok din rin tao para sa kasadyahan sa kabanwahanan, nga halin nila sa mga kabanwahanan, suportahan nila ang ilan sila nga mga competing tribes kasi 5 mat chocolate. Pero sa mga K5 naton, nga hindi kalagaw, especially sa highlights ng Dilagyang Festival 2025 on January 26. Pwede gid sila at tawag na sa tanaw sa atong coverage via K5 din sa Iloilo 80.7 o kung pamati sila sa radyo ka K5 mat. Kaya sa una, kung ganito una, wala pa social media, radyo lang ang ginagamit. Pamati ako na sa radyo sa mga coverage ng mga radio station. Kina-imagine mo nang iyang na ginalawag ka K5 mat ko rin magambal sa nga galikir sa wala, galikir sa tuo, nagpayaw sa kamot, ang doon sa bayo. Yan, gina-imagine mo man ka K5 mat chocolate. So kung ara ka mo sa makabanwahanan, wala ka mo sang pliti, wala ka mo sang kwarta, pwede gid mo makapamati sa atong coverage sa K5 News FM, Iloilo 88.7. So sa mga K5 naton, pag gusto nyo magnagaw, enjoy ang Binagyang Festival kay once a year lang ni K5 mat chocolate. Tamo din sa mga artista nga magapadulong diri. For example, sa mga taga PBB, wala K5 mat, ang Gen 11 naton, sanda ni Young Smith, sila ni JM K5 mat chocolate. Kag sa iban pagit may mga sila ni tawag na sino na si Don Bell, si Bel Mariano, kag si Donnie Pangilinan. Gusto nyo makita ng artista, pwede gid. Kag si AJ Cordoba, live siya karon sa Robinson's Place, Iloilo, no? Oo. May moltor siya, may moltor siya. Ang budot. Correct. Upod sila ni Laila de Lima. Oo, no? Grabe mga ang iyakantahon ka kay 5 mat, bawal na gamot ang kantahon niya. Oo. Amo na ikantahon nila kaga para sa iyo ang laban na to. Labay pa naton lang gaki, may pamangkot si Mat Chocolate. Nagjogging-jogging ako ginasang aga. Ang pamangkot sino kontra sang Iloilo man? Kaya nakabutang sa placard Bato Iloilo. Wala ko kabalo kung sino kontraya.
Base ka kay 5 batang kalibo, kay pwede lagi na pakitang kung dingid man bala naghalin, kay sunob lang original nga sadsad sa dinakjang. Kapag kinabanggan pa inaisay, kung hindi ba kalibo, o kung hindi Aklan, kag versus Iloilo, Bacolod versus Iloilo, kay permin sila gabi na isay kung anong mas dami ang Bacolod City or Iloilo City kasi 5 mat. Pato, Iloilo, mas namin sa Bacolod, pero basi ka pamati, sidlok namin ito Bacolod na na. Oo. Kag-isa pa lang Kim subong dinagyang festival, karon sa gabi, may matastas naman nga bayo, gorone, sa mga balay kalingawan. So halong kamo, hindi ka mo magpaimnon ka mo sa barkada nyo, hindi ka mo magpahubog. Antes nga di ba? Oo, bisan barkada mo, bisan grupo mo, dapat bilin ka man sang gamay nga doubt bala sa ila kasi 5 months, no? Kaya hindi ka nakasigurado, especially kung nakainom ka mo, kaga hubog-hubog, ikaw, especially ikaw babae, tapos hubog-hubog ka, tapos wala ka nakabalo-bala kung anong ginahimo mo, dapat nga upod ka sa mga tao, nga saligan mo, dapat sa mga babae ka pa niya upod, or kapamilya mo, kasi 5 months, para madinagyang ka ba lang safe. Pero subong, katon sila nga mga K5, damo na kita diri sa mga police personnel, mga gapuhon, K5 na sa mga police. We have here more than 7,200 ka mga security forces nga nakalapta subong no sa siyudad sa Iloilo for Dinagyang Festival 2025. Inugment ni sila, iba ni halin pa sa may Antique Police Provincial Office, sa Guimaras Police Provincial Office, sa CPPO, at sa Bilog nga Police Regional Office, o kung sa Bilog nga Western Visayas, sa K5 Masukulit. And of course, kung kay may mga Coast Guard man rin, kay Siyempre, diri, ay bandar katambay sa tupad sang Iloilo River, para kaso wala ka K5 mat, yung kaso wala man natin na pangayo, abi, no? May malumos, may mahulog, diri ka K5 mat, naka-alerto. Kaya rin man diri nga PDEA nato, or Philippine Drug Enforcement Agency, ka K5 Masukulit, kag nagaribot ang mga K9 dogs naton. So be mindful lang sa mga K5 naton na magalagaw-lagaw diri sa siyudad sa Iloilo, kay may mga bawal na talon, patangay na lamang sa mga matalom bala no nga mga butang ka K5 mat, mga botelya, mga inon, basta mga matalom na bagay, kag bawal magdala sa backpack, no? Kung hindi ka bala or wala ka na dala sa mga exemption sa aton sini nga Iloilo Festival Foundation Incorporated. So para bala hindi na kamo mahulan, kag hindi mahul ang inyong gamit, si subong pa lang, comply na kamo, dala na kamo sa mga mini bag sa mga K5 mat, pwede na mga sling bag pa lang, no? Pwede nyo na mabutangan nyo sini nga mga gamit. Correct. So all in all, K5 mat, ready na ang aton sini from morning up until evening K5 mat, may mga pulis kita pag mga nagkalain-lain ng mga otoridad na nagalibot-libot kag naga-secure no sa aton sini nga safety, kag para bla kung may mga makawat K5 mat, pagkita pa lang nila sang pulis, matagam-tagam na sila sa K5 mat. Salamat kay K5 lang Kim sa imong follow-up reports. Basta makalibot-libot makuda karon na. Thank you again. Sige ka K5 mat, lagaw-lagaw lang kita diri kag kami matilaw-tilaw, man kami liwat balikan na kung prepaid na kay para wala gasto ng K5 mat. Pero muna K5 mat, amo ning latest update diri sa palibot sang siyudad sa Iloilo. Upod naton diri no si K5 EJ Cordoba, kag actually subong no malibot pagid kami further sa aton siring mga areas, diri sa Iloilo City. Daliwat ini si K5 Kimon Tanya Kaluyo para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Maraming salamat kay K5 lang Kim, mula kita oras ng mga K5 buwas. Happy ka sa Jan Festival Live diri sa 88.7 K5 News FM. Ako naman si Macho Kulit, ang paborito ng DJ, number 1 na subong, ang K5 News FM. Nila sa impilan kinagigiliwan on your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM. K5